Ang Diyos gugma. Gani dapat naton siya palanggaon. Dapat naton siya respetuhon. Dapat naton siya pasidunggan. Kay ginhimo niya ang tanan para sa aton kalipayan, para sa aton katagbawan o kung satisfaction, kag labi na gid sa aton kaluwasan. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagsiding sa aton leksyon sa eskwela sabatika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department. Sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Upod sa Agora International Ministry diri sa School of Theology sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomadong, inyong masonson nga host. Kagkaupod naton karon mga kauturan, ako pangalipay kag ako nagpasalamat. Ngayning duwa ka mga resource persons naton mga kauturan. Ako nagapati nga may aragid sila nga ikabulig kag ikadugang sa aton pagtuon sa aton eleksyon. Ang una nga ako pakilala sa inyo si Sir Fillmore John Villares, originally from Iloilo City, apang subong ari siya diri sa campus sa CPAC. Tungod isa siya sa aton mga maestro diri sa academy sa CPAC. Kag ginahandle niya ang mga values subjects kag mga Bible subjects. Sir Fillmore, mayong aga sa imo. Mayong aga man, Pastor. Salamat gid sa sisingation naman kag oportunidad nga makashare kami liwat sa inyo mga kauturan sa aton nga leksyon sa buong semana. Yes, thank you gid Sir Fillmore. Ang ikadwa na akong pakilala sa inyo, pirmi na ninyo ni masunsun na ninyo ni makita nga nagaupod sa aton. It is because sa iyang kadalo mga kauturan, sa iyang nahibalan, labi na gid sa Old Testament. Professor naton siya diri sa Old Testament studies and related studies, labi na gid sa Old Testament languages, Hebrew and Aramaic. Siya ang aton originally coming from North Cotabato. Apang mga kauturan, diri na siya nag-eskwela, diri siya nakagraduate, diri siya nakapangalsawa, kag diri niya ginpadako ang iyang mga kabataan. Dugay na siya diri mga kauturan. Sa akong ginhambal, isa siya sa aton mga professors diri sa CPAC School of Theology. Wala sang iban si Dr. Pastor Victor C. Montaño. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Kag madamong nga salamat sa pag-imbita naman liwat sa sining programa. Kabay pa ang Diyos magapakamaayo sa aton, ilabi na sa aton mga manungpalamati subong nga bantay nagatanaw kasubaybay sang aton nga programa. Yes, man. Gentlemen, thank you very much sa inyo nga pagpakigupod. Akon man kinapasalamatan ini mga katawan sa likod ng cameras, si Sir Ido Antad, si Sir John Mar Maasin, kag si Ma'am Miles Kimberly Gicaldi. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Sa hindi ko malipat mga kauturan, these people are worth mentioning tungod kay kung hindi sa ila, hindi naton mapadayon ini nga aton buluhaton ang Mr. and Mrs. Alben Almonte, Arnel Almonte, Mr. and Mrs. Alben Estrada, Mr. and Mrs. Johan and Myla Susana, ang mga mag-ulutod ng mga Sheila, Jenna, and Alex Fidero, ang mga mag-ulutod Marlene, Jonathan, and Annie Trino, ang mag-asawa Susan and Jet Caro, ang mag-asawa Mark and Meryl Mendoza, Pastor and Dr. Clito Refendor, and Dr. and Mrs. G.C. Aragon Jr. Ang Diyos magapakamayo sa aton.
Aton ko ang aton mga ulo sa pagsugod naton sa aton nga pagbasa, pagtuon sa Biblia. Sa sinigid nga tiyon Ginoo, salamat nga ikaw upod namon kag ikaw naman magadihon, magahatag sa amon sang kaalam, agud nga ngamon pagalagad sa imo may dako nga kahulugan kag magamatutom kami tubtub gid sa imo nga pagbalik. Salamat sa imo pagupod sa amon sa siningation sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. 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 Akon pangabayon si Sir Fillmore sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto nga makita sa Deuteronomy 6:5. Iya lang basahon sa English, mga kauturan. Kung may ara ko mo Biblia, mga autod, ilihog ini bukas sa gimension ni Pastor. Deuteronomy 6:5, pagkabasahon ko ni sa New King James Version. Our memory text, you shall love your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Ay, thank you mga kauturan, kabay pa, nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Pastor Vic, ari na kita kag Sir Fillmore sa lesson 4. To love the Lord your God. Ang aton leksyon sa sininga semana para sa October 16. October 16 to 23, mga kauturan. May tatlo kita ka mga importante nga mga tema nga aton matunan sa sininga semana. Diyos kag ang gugma. O gugma, love and God. Ang ikadua, love and fear. Ang gugma kag ang kahadlok. And then gugma kag ang kasuguan sa Ginoo. Yes, Pastor. Ang aton leksyon nagasugod labi na gid sa Deuteronomy 6. Mga kauturan, kapila ko na ibalik-balik sa inyo, nga ang aton leksyon ng background sini, nga ang mga Israelinon manugsulod na sa dutang saad, Pastor. And ang Deuteronomy is the farewell address or valedictory address of Moses. Kahit si Moses hindi makasulod, kahit gumatayo na siya, dapit na siya mapatay, so manugsulod ang Israel. And then, ang isa, Pastor, nga instruction ni Moses is about Shema. Shema, nga ilan ni nga it is a prayer nga sa Hebrew, Shema Yisrael Adonai Elohino Adonai Echad. Okay. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Pastor, can you elaborate about this Shema? Nga sila pagpangamuyo, ila gani ginatabunan ng ilang aguyan. For what purpose and what is actually the real meaning of Shema, Pastor? Ining Shema, Pastor, ang kahulugan sini is to listen or to obey. Okay. Amo ni ang pundasyon sang pagtuo sang mga Hebrehanon sa kay Yahweh sa ilang Dios. This is a confession of faith. Okay. Ang Muslim may ara man sila sang confession of faith, no? Ang Israel may ara man ang iban nga denominasyon may ara man, pero ang Israel amo ni ang ilang confession of faith. Hear, O Israel, the Lord is your God, the Lord is one. So tama ini ka importante kay ini naga-discuss, nagahambal kung ano gid ang pagtuo, ano gid ang ilang relasyon dira sa kay Yahweh nga nagaluwas sa ila. So amo ni ang mga paliwat-liwat nga gina-memorize ini sang mga Israelon, kinahanglan mabutang gid nila ini sa ilang kinabuhi kag kinahanglanon man nga ini mapakita man nila sa ilang pagginawi sa kalibutan. Okay. Yes, Sir Fillmore. Kanami, Pastor. Yes. Do you have some more? Yes, Pastor. No, kanami isa ginahambal ni Pastor Vic nga ini man siya confession sa akon pastor nga expression ini nila sa ilang pagtuo man. Okay. Nakita naton no ang Ginoo do kung ikaw nga gapangamuyo, grabe gid ang impact sa imo kung ang pagtuo mo taas, ang imong pangamuyo, grabe man ang impact do kung sa aton pakaron do sa aton nga expression, experiential naton nga pagpangamuyo. Ginoo gamo ginasa siguro as I imagine ini man nga crucial sa aton man subong nga kinahanglan ginaton mga kauturan as a
panumdom sa aton hindi lamang sa amon dire sa aton gid tanan panumdom kung ano gid bala ang aton nga pagtuo sa iya paano kita mag-express sa pagtuo sa pinagi sa aton pangamuyo. Kaya Yes. Thank you again, Pastor Vic, Sir Fillmore. Mga kauturan, kita ginahambalan nga kung kita mga moyo, aton isundon ang ACTS nga acronym. ACTS, ACTS, Adoration, Confession, Thanksgiving, and Supplication. Ining si Mama Kauturan, this is an introductory part of the prayer of the Jews. Trying to emphasize nga ang ilang ginapangamuyuan, grabe nga Diyos. Adunay, makagagahom, wala sang iban, only one. That's the opening statement. Trying to emphasize to everyone that indeed, He is the only one, the Almighty One. Nga kwan. Yes. Nga aman, Pastor, mayara sila nga confession of faith. Tungod man ini sa background balasang Israel. Let us remember nga ang nagapalibot sa ilang mga nasyon. Yeah, kanami ang ilang pagsimba sa Diyos, may madamo nga Diyos. It is a polytheistic society. Oo. So, ang Israelia, laiyang monotheistic siya. Isa lang din. Pinasahigit siya. So, kinahanglan nga may ara, gid man sang dogi na memorize na mantra ba lang? Pagkilala. Mantra nila nga. Ilagid nga kilalanon si Yahweh o Adonai. Adonai ang gingamit na. Adonai, Elohino, ilang nga Diyos. The Lord God is, the Lord is your God. Yeah. Hindi lamang dira ka ginahambal man diri nga ang Ginoo is one. Yung word nga ekad is a unity. When it comes to many aspects of the character of God, one. It's one. God is one. May ara sang unity sa iyang character. Muna ang ginapa. Yes. Mga kauturan ka namin isang gina-explica ni Pastor Montaño nga ang tanan nga mga nasyon nagapalibot sa Israel, polytheism sila, damo ila Diyos. May Diyos sila sa gugma, may Diyos sa agriculture, may Diyos sa tubig, sa tanan-tanan nga aspect of life. Whereas ang Israelia, isa lang gid ang God. Adonai, and then Ikad, it is a unity of God. O nga isa lang gid ang kilalahon. Sir Fillmore, sa aton nga Sunday, to love God, what is this deeper meaning? Nga magsiling kita, higugmaon ang Diyos. Kaya ang Diyos, gugma. Yes, Pastor. Kanami isang aton nga leksyon sa nagsugod kita sa history no nga ginhambal sa aton ni Doc Mon. Ini man ang pagpalangga mga kauturan nga gin-mention dere, love the Lord your God with all your heart. Ang akon lang mahambal dere, Pastor, no, nga ma-share naton sa atong mga kauturan. Ini ang pagpalangga, labaw sa tanan nga pagpalangga mga kauturan. Labaw sa inyong pagpalangga sa matag usa, sa inyong mga labaw sa tanan gid ang ginhambal dere. Labaw sa inyo nga kung hambal pa sa aton hindi matungkad walang pagpalangga sa Ginoo nga pagpalangga niya nga palangga naton sa aton mga kabubdanan. Ini man nga pagpalangga mga kauturan means that love for Him, pagpalangga sa iya should be the supreme of all our love sa sidri nga kalibutan. And everyone else, tanan-tanan man kita mga kauturan, dapat naton ipakita sa Ginoo kung ano bala ang aton yung pagpalangga sa iya. Kung ano gid bala ang mando niya sa aton. Kami ara man dito ginsugid sa kay Moses nga in order nga kita nga makabaton sa pagpalangga no, ini man siya i-observe naton kung ano bala ang mando sa aton sa Ginoo. Observe naton kung diin bala kita tapit kag ini man ang pagpalangga may kaangtanan or continuous sa kahadlok o sa fear sa Ginoo. Yeah. And that's correct. Thank you, Sir Fillmore. Mga kauturan, ang punto ni Sir Fillmore nga wala na gid sang iban nga Dios nga aton patuhuyan sa aton gugma. Kagina nga gugma hindi lang kitaphaw, hindi lang kay half-hearted, but to the fullest. Kung aton pagid gani ibutang sa percentage 101%. Sobra pagid sa 100%. Yes, Pastor. Very interesting. Pagkatapos ng ginhambal ng Shema, is a confession of faith na siya.
ang masunod diri amo ang command sang Ginoo. You shall love the Lord your God with Yes. all your heart, with all your soul. So ginpakita diri sang Ginoo sa Deuteronomy na in order to have a relationship Yes. with I like the God, idea of relationship. kinahanglan gid diya ang gugma. Amo ni ang groundwork, amo ni ang pundasyon sang tanan, kay kung waay sang gugma, waay sang respect, waay sang matutom, wala sang tanan, waay gid diya. So ang gugma pinaka importante gid sa tanan. Kag ina nga gugma hindi lang masipara sa lain-lain nga components kani, bilog na siya, ang tagipusoon with all your heart, with all your mind, with all your soul, kinahanglan ara gid ini nga mga ingredients. Bugos gid nga ipakita ang gugma sa Dios, Pastor. Iya. Mga kauturan, Doc, back namin sa imong word nga relationship. Kay ini ang command nga love your God, love the Lord your God with all your heart. This is after the Shema. Okay, Deuteronomy 6, ang versikulo 4 is about the Shema. Acknowledging that God is the only God. And then, ang versikulo 5 is the command. Na, tinakita ko na, Pastor, ang relationship. God, who is overall, the only one, and then ang parts ng tao, to love Him. Yeah. To love Him with all His heart. Ang response ng tao. Yes, ang response ng tao. Sa sinang ultimate, sa sinang the only God. Yes, Sir Fillmore, about the fear. Kaya after nga ginkamandit sila, nga love your God, love the Lord with all your heart. Now, fear God. Ano naman ni Sir Fillmore? Ang naton diri nga pagkahadlok mga kauturan, no? Ini man siya ang naton. Sa mga hapaw bala nga mga isip nato ang kahadlokan naton pares do hindi ma-mention ko guro dumulto nga makahadlokid kita nga magkurogid kita. Ini man kauturan ang kahadlok kinahambal diri ang pagrespeto sa authorities ng Ginoo. Ini man Doc ang aton man nga leksyon nagahambal man sa aton that you may fear the Lord your God. Ini ang pagrespeto sa aton nga respeto ko naton ng Ginoo because siya ang nagtuga sa aton, nagtuga sa tanan-tanan kag ang iyang authority kag ang power and justice and righteousness worthy gid nga respetohon. Ini man sa aton mga kauturan nga kita bilidhon lamang nga mga anak nga gintuga makasasala pa, unworthy pa kung baga sa aton laglantaw, unworthy kita pa. Pero ang Ginoo gihapon sa nagabalik, ginbalikan niya gid kita bisan dunot na kita nga papel, ginkumusa na kita nga papel. Kauturan still ang response naton nga pagrespeto kita kapag pagpalangka. Yep. Okay. Before ako niyata kay Sir, kay Pastor Montanio, Doc Montanio. As what I've said, ang verse 4 is Shema. Ang verse 5 is love the Lord with all your heart. And then verse 12 sang Deuteronomy 10, naghambal, fear the Lord your God. Okay, ang Diyos gugma, and then karon naman niya, kahadlokan siya. It seems contradictory. Nga daw gasupak sila. Okay. Ano nga klase sang fear? Nahambal na ni Sir Fillmore. But Pastor, can you elaborate a little bit? What kind of fear is this? Nga people of Israel are commanded to love yet fear God. Ginhambal na kaina ni Fillmore nga ang kahulugan sang kahadlok is awe or reverence. Yeah. Reverence. Ang atong leksyon nagahambal man diri nga another aspect is that dependence on him. Kung makadto kita dito sa aspeto sang kahadlok, naranasan na ni sang ng physical nga kahadlok bala. Na-experience yan na sa mga tatay, mga kaluluhan kasang dito sa bukid sang sanay. Ato hadlok gito ya kay nakita lang Ginoo. Kurog tong bukid to sang Sinai, gaaso, like na to ara gid man ang kahadlok. Kurog gito sila ya. Amo gid nang physical nga kahadlok pero ano natabo Pastor? Nahadlok to sila pero dugay-dugay ano gid mo simba to sila sa 40 lang kadlaw. 40 lang kaadlaw.
hindi amo niyang kahadlok nga ginapangita sang Ginoo. Kay kung amo Amen. nga kahadlok, lapas mong gyapon to sila mo. Yes. So ang kahadlok nga ginapakita di amo ang ginhambal to kay nang amo ng reverence, amo ning respect, Respect. amo ni ang ginatawag nga total dependence sa Ginoo. Yeah. Kay Ginoo amo siya ang Diyos ang gugma, Diyos man siya siya may otoridad kay Adonai siya mo. Adon means Yeah. Lord. He is in full authority. So the Israelites should be in a total dependence to God. Nagagahom kag ang iya nga hustisya, ang iya nga pagkamatarong. Amo ni mga karakter nga dapat Kadlok. ma-inculcate, mabutang May sa babutang. Israelites. Matanom sa Matanom, una-una. pakita nilang respeto sining nga Dios nga ilang nga ginaalagaran pastor. Yes. Mga kauturan, thank you gid kanami isang explikasyon ni Sir Fillmore, ni Pastor Montaño. Nga ining fear, ining kahadloki ang Dios, ang Ginoo nga inyo Dios. It does not mean nga makurog kita. Pero bala pastor sa aton nga tatay, sa aton mga nanay. Okay, isang gagmay pa kita. May ara kita respeto sa aton ginikanan. Sa una yan, dala pa ng hanot. Pero it does not mean nga kung ara na si tatay malagyo ta. Yeah. Malipay ganit ang ara na si tatay. Bisan may kahadlok kita sa iya tungod sa aton pagrespeto, it does not mean nga kung ara si tatay manago na kita. Gayapa-yapa na kita nga ara siya because may otoridad siya. I like your point about dependency. So ang fear diri, ang kahadlok diri, hindi lang ya respeto, hindi lang o kon kahangawa, okay? Yes. Ang kanami pagidugangan nimo dependency. Nga kita magadepende. Akon pagidugangan pastor ang meaning sang fear is redemption. Yeah. Katahong. Yeah. Nga madlukan magrespeto kita siya tungod nga siya nagluwas aton. Tungod nga wala kita mahimo kung wala siya. Kag ang aton nga pagkahangawa nga ara siya reverence. Okay. Kag ara siya sa presente naton ti matadlong kita, hindi kita maglinangas. It is because He is in our presence. Sir Fillmore, He first loved us aton Tuesday ng election. Anong imo na talupangdan diri? Kanami gid na ang aton diri nga sa Tuesday mga kauturan, ini siya una gid nga action sa Ginoo sa aton. Nga siya ang nag-una palangga sa aton. He first loved us. Sa una dito day Moses nga ang Ginoo nagpalangga sa ila nga langin tatay nila sa tunga time. But even despite sa ilang mga kakulangon, sa ilang failures, still ang Ginoo nag-una gid. Kumbaga kabalo ang tatay sang sala sa iya bata, but still ang tatay gihapon nagkadto sa iya kag naghatag sang pagpalangga kung ano gid wala ang pagpalangga sang Ginoo sa aton karon mga kauturan. Ini man ang response sa Ginoo, una nga response para sa aton nga kita mangin matutong kag kita man mangin remain kung ano kita, no? Ang pagpalangga nga ginhatag sa Ginoo ang hinambal diri powerfully manifested. So ano gid manifested in his dealing with them sa iya mga hinanak. Pastor kanami no anyman ang naka-mention man diri God loves us and our existence in our plan of salvation was placed way before. So iniman nga ano mga kauturan sa aton karon nga pagpalangga gali sang Ginoo. Una pagpalangga sa Ginoo iniman nagasaysay sa aton kung ano bala ibalik naton sa nga masunod naton karon nga mga nga inadlaw. Yes, thank you Sir Fillmore. Before I'll give sa kay Pastor Montaño, saya madalom-dalom pagid nga pangunaw na sining He first loved us. Ang isa pa pastor nga akong talupangdan Sir Fillmore. Nga ang gugma sang Ginoo is not an aftermath. Hindi nga resulta lang. That's why Sir Fillmore, I'm sorry, ang word nimo nga gingamit response. Siguro daw hindi na amo ang plastar. Nga ang Ginoo wala nag-response tungod kay gingugma naton siya. Pero kita among nag-response sa iya. Ang Ginoo ya sa wala pa tayo ara na yang gugma. Okay. Salamat pastor. Ara na yang gugma. Hindi na iya kay reaction.
Nga tungod ka namin sa imo kagugmaon ta ka. Wala pa kaya kahigugma sa akon. Wa pa ko kabalo sa imo. Palangga ta na ka. Oo. So it is a proactive kind of love. It is a love of action. That it is not the result of your good things. That's why I love you. Yeah. But because He is really love. Kag iya sa wala pa ikaw ara nang iyang gugma. Yes, Doc Beck. I agree nga nauna gid man ang gugma sang Ginoo nga ginpakita niya sa Israelinon. Kung atong tanaw ng historya sang Israel, amo gid man natabo. Ginkuha to sila sa Egypt. Wala gito sila mahimo. Maano na to, mamatay na to, madunot na lang gito sila. Wala sila sang gahom. So bangod sa glorious act sang Ginoo tungod sa iyang gugma ginkuha sila dito. Pag imagine bala kung anong ginhimo sang Ginoo nga mapagwa sila, imagine ang mga miraculous power, ang mga dalagko nga mga signs and wonders na pakita sang Ginoo para mapakita lang niya kung paano niya ginhigugmang Israel. Sang ato sila naga-travel na going to Canaan, gintagaan sang Ginoo ang nagsupply ang Ginoo sang ilang mga needs. So pakita man na sang Ginoo sang iyang gugma. So ini nga gugma yara bala kung atong kanon, kung atong explain karon pastor, do ara na siya sa konsepto sang pagpakigsaad, covenant na siya mo, covenant relationship. Daw kaangay mo sa mag-asawa ba lang pero kita ya daw mutually agreed upon ang aton nga kuan sa mag-asawa, pero lain niya ang sa Diyos siya ang nauna siya gid ang una so kinahanglan ma-respond man kita imagine bala ang pagpakamaayo ang ginpakita hindi pa gid kita mag-respond sina that's correct kag ini ginpakita gid sa gugma dira sa pusa Kalbaryo sang aton Ginoong Hesus. Siya nagbuhis ang iyang kinabuhi para sa atin. And that's correct. Yes, Pastor, Sir Phil. Sa word nga love, ang mention there is self-sacrificing love. So ang ginubra sa Ginoo nga bisan kamatayon, bisan ibutang pa sa cross ubrahon sa Ginoo nga pagpalangga. Amen. Sa aton nga leksyon. And that is love in action. Yes. Love in action. Ari kita sa aton Wednesday, sa aton nga Tuesday, ang Dios sa wala pa kita nagpalangga na sa aton. And that is not the result. It is not an afterthought. Ay, kanami siya palanggaon ko siya. That's not on the part of God. Nga bisan malain ka o kung maayo ka, ang Ginoo nagpalangga na daan sa imo. Now, this is the word response. Yes. The response of God that if you love me, keep my command. Sir, ini ginamit mga kauturan. Ini siya ang response sang inanak nga kita dapat magpalangga sa iya. Pinaagi sa mga kauturan. Ini pinaagi sa pagtuman. Mga ang hilonggo sakip ang nalipat na ko sang term. Sa tipig. Ayun, pagtipig naton sang sugo sang Ginoo nga ginhatag man niya sa aton. Ini man mga kauturan nga gin-mention man ni John nga dito, for this is the love of God that we keep His commandments. Kag ang gin-mention man ni Ginoong Hesus, if you love me, keep my commandments. Una mga kauturan nga pagpalangga naton, pinaagi sa aton pagkeep o pagtipig, tipig pastor sa sang sugo sang Ginoo. Mga kauturan, sang kami ni Ma'am Miles Kimberly Gicaldi nag-leksyon. Hindi ko malipat sang iyang word, reciprocate. Okay. Ang reciprocate is pagbalos. Paghatag man. And that's what God is trying to emphasize. That if you love me, you reciprocate. Imo pa mo aron, imo ipakita, imo pa ihatag, i-share nimo. Ina nga klase sang gugma. Not only to me, but to everybody. Yes, Pastor. Daw makitaan ba nato ni bala ang Ginoo nagkinahanglan gid bala sang aton nga gugma para daw siya bala daw ma-uplift bala siya. Amo bala nga ang gusto sang Ginoo ang demand siya nga kinahanglan higugmaon siya, kinahanglan sundo naton ang iyang command bala. Makita nato na pastor nga hindi niyo kay ang Ginoo kompleto na mo, wala sang pagkakulang sa iya.
So ang obedience naton hindi ni para sa Ginoo Yeah. na mapalipay siya na kompleto na sa iya. Kompleto na. Ang tinutuyo sang Ginoo kay gusto niya nga pinaagi sa aton nga pagrespeto, pagsunod sa iyang mga kasuguan para ma-develop man sa aton kung ano ang ara sa iya. Yeah, Kay amen. siya gugma siya man ang Yes. kasuguan mo ara na sa iya ang tanan. Yeah. So gusto na sang Ginoo nga ano man sa aton kay kita ya fallen image kita mo wala gid tanan. So amo ni kinahanglanon sang gugma kag pagsunod sa palatukuran sang Ginoo. Actually kung basahon naton ang commandments ang Sinai, why gid na siya naghambal sang commandments no kung kanon ta. Ang gibutang niya, these are my words. My words na siyang gibutang dala. Yeah. So hindi Ulong niya na iniya. hindi kaman. Hindi command ginaya dala. Kung basahon ba lang these are my words, you need to obey. Yes. So muna siyang Kanami, mga kadalom, kanami, gid kaya si Pastor Montanyo. You see, it is not really a real command. This is just a word for us to remember. Pastor Vic and Sir Fillmore, God is God without man. Amen. But man without God is nothing. Yes. Yeah. So ini ang if you love me, keep my commandments. Kanami, Pastor, sa imong punto, nga this is for our good. Kaya ang Ginoo ya bisan wala kita ya Diyos na sa gyapon. Pero kita kung wala Diyos, wala gid ya. That's why amo na ang siling sa Ginoo, palanggaan niyo bala ko. Ibalik bala ninyong pagpalangga and you will see the difference. Makita mo gid. Muna mga kauturan nga ang tao wala Diyos, nothing. Hindi gid ka makita sa mga nami ng mga butang. But with God, ara siya. Aton sa last, what is this first commandment? Sir Fillmore, all about? The first commandment all about Pastor ini siya sa aton sa pinakapuno gid naton nga leksyon nga gina-mention gid naton hasta sa kapusa na muna yung pagpalangga. Ang pagpalangga sang Ginoo sa aton, the goodness and love of God. Sang ginsugura naton nga pagduon mga kauturan, kanami kakatahom nga mga leksyon no Pastor no, Doc. Ang aton karon nga hibaloon kung ano ang pagpalangga sang Ginoo sa aton nga i-respond naton sa iyaman nga by keeping and obey His commandment, or in other words sa ginhamba ni Doc, His words ng iya mga pulong. Amon ang aton man nga ihibaloon kag aton man experiensyahan matag adlaw sa aton kabuhi mga kauturan. Yeah. Mga kauturan, wala na gid, hindi kita malisa, hindi kita magtalang kung ano ini ang naunang sugo. Kay bisan pa atong batanon nga nagpamangkot kay Jesus. Ginambalan siya ni Jesus, love God with all your heart. And this is the first commandment. Ang aton reply, ang aton pagpalangga sa iya. Doc, can you elaborate a little bit about this? Amo gid man ining ang pundasyon ang pundasyon sa suguan, ang gugma sa Dios kag gugma sa isig ka tao. So yara ang vertical kag ang horizontal aspeto sang gugma. Unahon gid naton ang paggugma. Ang aton ang gugma naton sa Ginoo para ang resulta sini higugmaon naman naton ang atong isig ka tao. So amo bala ni ang summary sang bilog na kasuguan sa moral law. So more about love gani muna siya ang nakitaan kong aspeto sang command. Yeah. Doc, kanami sa imong ilustrasyon, ang vertical kag ang horizontal. We cannot do the horizontal unless we have first the vertical. Ang aton paggugugma dito sa babaw. And then the rest will follow. And then love your fellow man as you love yourself. That is the command or the words. Kanami nabalang ko na subong nga it is not really command, but the words of these are my words. Thou shalt have no other gods, so forth and on. Nga gin-enumerate sang Ginoo sa dito sa bukid sang Sinai. And then si Moses man nag-repeat sini in the book of Deuteronomy chapter 5. Gin-repeat ni Moses ang 10 commandments or ang 10 words of Jesus. Mga utod, daw wala nagkikita sang panahon, I would like to ask Sir Fillmore
unless you have something still to share, may nabilin pa ta nga pwede pa. Yeah. Short lang, basta. Yeah. Mga kauturan, ini nga leksyon naton nagapanomdom sa aton kung nagapa-remind gid sa aton nga kita bilidhon lamang nga makasala nga ginaano naton nga kita kinahanglan naton sang tatay nga gapalangga gid una sa aton nga kita man kinahanglan man mag-respond by action, not really nga mag-force kita palanggaon ko ni si Doc, palanggaon ko si Pastor, that in comes nga kaya mo na hambal niya, but yet palanggaon naton, bugos naton nga kasing-kasing kagunahuna nga pagpalangga gid labaw sa tanan kag labaw pa sa aton nga kagalingon. And ang pagpalangga man kaangay man sa pagpalangga naton sa aton mga ginikanan mga kauturan. Yes, Doc Billy. Ang Shema naghahambal, Pastor, Hear, O Israel, the Lord is your God, Yeah. the Lord is one. This one. We are spiritual Israel. Yeah. Mapaangay man kita sang mga katauhan niya, we are the birds of Canaan, entering Canaan. Yeah. No? Samtang kasulod kita, sa pagkakapakadto kita, ayara kita sa isa ka lugar nga sa diin may madamo nga mga Diyos nga pangibabaw sa aton nga pusoon niya ang porta, ang relasyon sa mga ibang nga tauhan, dugangan pagid ini mga internet karon. Damo gid nga klase sang Diyos. Ang kada isa gaagaw ini sa tagipusoon naton, Pastor. Muna ang hambal sang Ginoo do. Makitaan ko bala nga ini Shema man naton mo. Hindi lang sa Israel kundi sa ato man. Sa aton man. The Lord is your God. Imo gid siya, hindi mo araan siya nagkadto na siya ginhatag na sa aton. He is your God. Posesyon mo na, no? Dapat wala na gid sang iban nga makapakuha ini sa aton nga tagipuso. Hindi na gid ang iban nga mga Dios nga mga agaw kundi siya lang gid ang isa nga Dios. Yeah. Wala na gid sang iban. Kanami, Pastor, ang isa pa gid ka punto mga akon makuturan ko nga gin-emphasize gid nga the Lord is your God. Is your God. The word your is position. Imo na siya, imo sa Dios. So ikaw ang gapanag-iya sina nga Dios. Nga wala sang iban nga klase sang Dios. Gani dapat naton hindi naton buyan because God is the best position. The ultimate position. Position aton gipanagihan labaw pa sa panagihan naton sa aton pamilya, sa aton mga cellphone, sa aton kwarta, sa aton sakyanan, sa aton balay, sa mansion, sa putanon. He is the best position. So si Moses nagsiling, take good care, hold on, tipigi ina nga position kay base madula ina sa imo. Once you lost it, you lost everything. So mga kauturan, ini nga statement, ini nga pamilin-bilin ni Moses, ginhatag iya sa mga new generation nga manugsulod na dito sa Canaan. Na gin-emphasize ni Moses nga you have the best position. Wala ni sa iban nga katawan. Wala ni sa iban nga nasyon. Only you has this kind of position. The Lord is your God. Love Him. All your With heart, all with all your your mind, with all your soul. Pastor, can you close our meeting with a prayer? Amay namon, nadamo gid nga salamat Ginoo. Kay ginpakita nimo sa amon ang imong gugma. Nga ginhatag nimo ang imong bugto nga anak sa Ginoong Hesus nga pinagi sa iya. Mayara kami sang paglaom, mayara kami sang kaluwasan. Kabay pa Ginoo nga ini nga gugma amon man nga masuklian. Pinaagi sa pagpakita namon sang amon nga gugma sa iya kag ini sa pagpakita namon amon tumanon ang imo nga kabubuton diri sa amon nga kinabuhi, among pagsunod sa imo nga kasuguan kay ini imo nga kabubuton kag pinaagi sa pagtuman pinapakita namon nga ginkilala ka namon nga amon nga agalon sa amon nga kinabuhi. Madamong salamat Ginoo sa imong gugma para sa amon. Kabay pa ini pinaagi sa balaan nga espiritu ang iya nga power. Matagaan kami sang gahom masundo namon ang imo nga kabubuton sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus kami nga pangamuyo. Amen. Amen.